Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Aksyon! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon! Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat na mayong hapon na naman. July 1, 2020. Umpisa ini sa ika-3 quarter sang tuig. Natapos naman ang katunga sang tuig. Ang 6 ka bulan halin Enero tubtob bulan sang Hunyo. Pitsa ulo kita sa bulan sang Hulyo na. Tuig 2020. Hindi ini mayong adlaw para sa mga taga-sunod sang Cebu, probinsya sang Cebu. Bangod sa sining adlaw mga kaaksyon, nagtatak ang dugang mga inadlaw para padayunon ang implementasyon sang Enhanced Community Quarantine o kung ginatawag na ECQ. Extension sang Enhanced Community Quarantine tubtob Hulyo 15. Ang ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte. King ECQ amunisa ang pinakamataas nga level sa quarantine classification. Ang rason bagod damo tawo sa sining lugar ang nalatnan sang COVID-19. Sa ibang nga probinsya madubo-dubo lamang ang kategorya sang quarantine mga kaaksyon. Bagod JCQ lamang, mayaraman nga MJCQ nga mo ang pinakamadubo nga quarantine mode. Una sa balita, una sa aksyon. Tamos na naman nga ito sa nitarantaran nga mga kaaksyon nga nagatutok na sa saning nga palatuntunan. Balik kita sa pagkapangalagad, nakaligad ang duwa kadlaw. Kapag pulopahaway naton, agod makatipon-tipon sa nga puwersa, kag makaarangka. Mandi gid mainsidihan ang lakas sang panahon subong. Halong-halong gid. Halongan gid ninyo ang inyo sa nga ikaayong lawas. 507 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Sa ilawan tayo sige na mga Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Oy balita tinluan ay. Dalan tinluan ang dalan. Ang Bacolod Traffic Authority nga talatapan mayara sang clearing operation. Subong nga hapon, dira sa may area sa nga barangay Alihis. Ano bala ang gintinluan? Salakyan nga illegal, nagaparking sa kilid sang dalan. Istruktura nga illegal, higko o kon basura. O kon base amon ni sadto, gagin muno naton. Dapat ang bike lane tinluan. Awanan sa mga salakyan nga nagapundo o kon nagaparking. Tanan ayhan matinluan. Tangod base kutob lamang ini sa dalan sang Alihis kag Aranata. Ang iban nga sa vlog sa kilid sang dalan nga kitang-kita gid sa mga tawo. Base kon mapabayaan lang bala. Kunang tagiya sa salakyan, kilala kag lapit tao nga lapit sa luwag. Luwag niya nga hindi mo silingon ginakando sa tinigang nga akong ginagamit sa pagluto. Kundi luwag ni amoning nga mga tao nga yara sa gobyerno. Pati na sa mga matagas nga opisyal sa mga otoridad mismo. Dapat lang hanga obuson taran. Basta illegal ako nagkasablag sa kilid sandalan. Obuson o konsiputon gid. Para liwat naton makitaan ang kaligwasang dalanon kag maplastar sa maayo. Ang pagpadalagan sa anuman nga sahi sa salakyan. Pataganin paglakat sa tao mo. Tawo labi na sa inagpiti, kag naga 1-1 lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Bacolod mag-apilar sa National IATF nga 600 lamang.
ka mga locally stranded individuals ang papulion sa kada semana umpisa Hulyo 16. Nokpo nga pila pa lamang kaadlaw na kaanggon sang bag-o nga provincial director subong may bag-o na naman. Pero bag-o nga public information officer o kon PIO ang ngalan Police Lieutenant Amiel Arvin Sunico. Police Lieutenant kung sang unang ranggo sa PNP ni Police Inspector ini. Ginbuslan ni Sunico si Police Captain Armelin Vargas. Way lang kita ideya kung ba si nagsaka naman na ranggo ni Vargas bla. Dugay-dugay pamatian naton pagi sa live report sa Patrol with Action Eden Abuso. Dara mismo sa Lokpo ang ginabatayan subong sa mga negrosaron umuniho kung ano na balang nahimuan sa nga bag-o nga provincial director nga si Police Colonel Romy Palge. Kag kung ano ang mga naplastar nga mga plano o kung programa para sa mga negranse. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibasa nga balita sa bahin sang lokal? Medyo nasig-nasingon tadi kakanamo sa mga balita. Uy, sa mga nagahulat agud hatagan sang kwarta sa idalom sang SAP, Social Amelioration nga programa, DSWD sa Western Visayas. Sugod na sila pa nagtag. Yehey! Ops! Pamati anay. Ini nga tagtaganay para lamang ni sa mga additional families sa dugang nga mga tawo nga angalan na lista sa listahan sa una nga tagtaganay ha, pero wala sila mahatagan. Angalan ginsala ini sang maayo, ginid-id usisa halin diri sa lokal pakadto sa regional saka sa central office sang DSWD. Sang ulihin na kumpirmar nga ini mga tawo ni kwalipikado na sila kag tutuod man gali nga makabaton kag dapat na benepisyaryo man. Ginatawag nga clean list halin sa DSWD Central Office. Amo pa lamang ini sila ang hatagan. Hindi pa ni second trans, kabahin pa ini sang unang nga trans nga tagtaganay. Si Regional Director Maria Evelyn Macapobre nagpalayag sang iya mensahe pagi sa FB page sang DSWD Region 6. Nagasiling ang kanabuon sang hatagan 19,534. Suliton na to na additional SAP beneficiaries ini halin sa 21 ka mga lugar sa Western Visayas. 3 sa Aklan, 2 sa Antique, 7 sa Capiz, 4 sa Guimaras, 5 sa Negros Occidental. Napiaran no? Nga ara pang Guimaras, ara pang Capiz, ara pang Tiki, ara pa Aklan. Kay kabahin sang first trans, kay sa second trans ya dire sa Western Visayas, Bacolod, syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo lang. Nga mga tawo nga benepisyarong pwede magkabaton sa second trans. So kabahin pala ni sang una nga trans. Pag-post ko sa balita kay na mo nag-react. Yehey! Nag-start na. Hindi na second trans ha. Continuation pa na sang first trans. Kay man kinahalan sang clean list halin sa Central Office. Sa ikaduwa nga tagtaganay, wait lang kamuda. Wala pa sang ginatawag clean list. Ang mga makabaton lamang ang mga nag-aistar sa Sarasilita na probinsya sang Negros, probinsya sang Iloilo, ag syudad sang Iloilo. Dari sa aton, syudad sa Bacolod. Way labot ang iban nga banwa kag syudad sa Negros Occidental, pagluwas lamang sa syudad sa Bacolod. Clarix na naguro. Si Governor Bong Lacson nagligad gina naghambal nga para sa iya, why na, hindi na dapat magsalig ang mga negrense. Kaya naka-anunsyo ng DSWD nga amo lang na mga lugar, do sila di ka malagwar sa bugos ng Pilipinas. Ano ba lang kakatabo subong, diin asta, ang hambal ni Macapobre ang listahan sa ngalan sa mga magabaton, ara pa sa ginatuwag nga duplicity check o kon cross-matching. Ginaplastar pa agad na piho nga 101% ng hatagan wala makabaton sang ayuda halin sa iban man nga ahensya sang gobyerno pareho sang DOLE, LTFRB, SSS kag iban pa nga naghatag man sa pinansyal sa seding tion sang pandemya.
Bangod ang kasuguan nagasiling nga dapat isa lang. Kung sasap dapat sap lang, hindi pwede duha. Kung nakabaton sang duha, ibalik ang isa. Bangod kung hindi pag-ibalik, minano ka panago sa lungga, mabalaan gid. Bangod sa database o database o kung listahan sang sining ahensya sang gobyerno. Amo nang ginmuno ta cross-matching. Kunat anaya sang clean list halin sa DSWD Central Office. Bangod kung wala pa sang clean list, hambal di ka pa makapobre. Ang pagpanagtag hindi gid pwede nga sugdan sa second trans. Una sa balita, una sa aksyon. Hospital kon Bulungan, subong amo ning mas ginakinahanglan sang tanan bangod sa COVID-19. Kunang surat sa Bacolod nagpabugal nga may katukuron na nga kaulingon nga ospital pang gobyerno. Ang gobyerno probinsyal naman may ara na daan ini nga pulo ka mga district hospitals kag isa ka provincial hospital. Magadugang man sang isa pa ka district hospital. Groundbreaking ceremony sa mga adlaw ginpatigayon sa hinubaan nga amo ang butangan sang sining bag-o nga Bulungan. May 50 bed capacity apang hibaloon naton dugay-dugay kon bala pwede pa ini nga madugangan sa ulihi. Mayor Ernesto Estrao, isalamat sa mga nagsaksi sa nga seremonya kag yaraman ang presidential governor Bong Lacson. Bangod ini ang isa sa mga proyekto sang gobyerno probinsal. Mayor Estrao sa sining nga panatunturan, live bantayan dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, munohon tarang, Hoy Japan, may bulig sa Pilipinas. Para sa away batok sa COVID-19 kag para makamat-amat man bangon ang ekonomiya. Ang kasugtanan ginpirmahan sang Japan kag Pilipinas subong lamang hapon sa Metro Manila. Angot sa 50 billion Japanese yen. Tikon sa mga peso ni mag-aksyon 23 billion pesos. Loan para suportahan ang ginihimo sang gobyerno sa Pilipinas subong para madula ang COVID-19 na amat kag makabago ng ekonomiya. Ang pirmahan ay sa Manila ay ginhimo nanday Finance Secretary Carlos Dominguez III sa kalan sa Pilipinas. Kag sa Japan naman, amos International Cooperation Agency JICA Chief Representative Aigo Asukizawa. Ang Pilipinas isa lamang ini sa magamay nga nasyon sa kalibutan. Dapat gidman nga baligan sa sining panahon sang krisis. Gani sa pungsod Japan. Arigato. Thank you. Una sa balita, una sa aksyon. Diba? Ang arigato ay thank you. Okay. Iban pagig ng mga nasyon pa abuton ta. Huwag matagapikit looy. No? Tiga tanyag sang loan, ti dapat matunong tayo kinalang tani subong. 5:17, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo balon na anong observation report sa ato sa Riga Patrol Plus. Ulay, hunon na lang ni Aksyon Edin. Eding report may kaangtaran sa bag-o nga PIO sang NOCPO. Aksyon Edin may hapon bless kabin. May hapon Action Mark, ang sa tanan naton nga taga-aksyon. Happy first day of July Action Mark, no? Kadasig lang. Ika-pito na nga bulan Action Mark, sang tuig 2020. Pero the rest of the month, no, napuno kita ya sang balita sang COVID-19. Pero wala ta Action Mark, sang, kumbaga, sang other choice, but to continue Action Mark, kumbaga, ano lang no, ng, ano gani, tuloy ka danay. Tuloy ang buhay. Ari, man wala ko mikabatchoy mo sa mga hapon. Pero Action Mar, ang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, di syempre expected sa gihapon. Wednesday Action Mar, kahapon Mother's Day, kay sweldo, ito mga adlaw. Niyara sa gihapon, mga nagapadulong sa mga merkado man. Bangod nga ti nagamat-amat man pangumpra, kay ti gani Mother's Day kahapon. Pero ti ang dala nun Action Mar, sako-sako sa gihapon. Ang kaangay diri sa may Lopez Circumferential Action Mar, kag dalan Lacson, bumper to bumper iya ang trapiko, kag ti damo sa gihapon nagabantay nga mga pasahero sigad sang dalan, kag kumbaga hindi ka maghalin sa starting point Action Mar kung hindi bala sa pradahan gid mabudlayan kagid magsakay papauli bangon nga ti rush hour daan subong ting pala uli gidman sa mga empleyado halin man sa ila sini nga mga trabaho kag ti dapat ang patience Action Mar ara lang kay patience is a virtue kumbaga no kay dapat kinahanglan gina sang tanan kag importante safe gid Action Mar no ipabilin lang gid ang ginatawag nga social distancing
kag ang pagsuksok sang face mask kay sa liwat ara gina sa tanan nga establishment subong man sa mga pampubliko nga salakyan dapat ni ara gid Action Mar sang pag no face mask, no entry, kagang ginatawag nga dapat social distancing. Action Mar sa sining Tion Action Mar no live man kita naga-report gikan diri sa NOCPO headquarters kay kaina sining hapon may ara man sang balita nga nagsulod kag na inform kita nga may ara sang bag-o nga public information officer ang NOCPO Action Mar. Actually ko po subong niya ang ex-PIO o kon outgoing PIO Action Mar si Police Major Edison Garcia kay nangalagad man sa Action Mar sang pila man kabulan sa diri sa NOCPO kag kumbaga kung i-rate man siya i-assess sang media Action Mar hindi balaya kumbaga pasaway or di kaya maglaupod ang imo sining tudlo magdayal kag para Action Mar makakuha ka sa Sir, good afternoon, live ka with Action Marlon Henavia sa Action Radio. Sir, pila ka gani, sir, kaman na nangin PIO diri sa NOCPO? Yes, Action Eden, kay Action Marlon, ngayong hapon. My order last year is January. So, siguro, sobra may isa katuig, and signing off. Signing off you, sir. Pero sino gani, sir, ang magulo sa imo as PIO? Police Lieutenant Amiel Sunico. So, newly assigned diri sa aton sa NOCPO. Halili siya sa Metro Manila. Bago na siya nga opisyal. So, actually, nakuha ko na rito signing off kay Action Eden signing off. Pero sir, si Sir Sunicon, sir, may idea ka, sir, hindi siya na-assign sa krame? Initially, nag-usap kami. Sabi niya, nasa headquarters support, service. So, and then, this is his first assignment as an officer of the Philippine National Police. So, I'm appealing to the media people, sa ating mga kaibigan sa media na tulungan din natin itong bagong PIO ng NOCPO para ganun pa rin yung ating relationship, police and media. Anyway, dito pa rin ako, pwede pa naman akong tawagan or text, available pa rin naman po tayo. Pero sir, diin kaya i-assign? Dito pa rin tayo kasi meron kasi akong concurrent capacity. Bago ako talanggal sa PIO, I am the officer in charge of the Provincial Operations Management Unit and the Public Information Officer of NOCPO. So, binawas lang itong PIO para makapagtutok tayo dito sa Operation Section. Sir, ang effectivity date ni Sir Sunico today, sa today, sir? Yes, actually, then July 1 yung effectivity date. And of course, tutulong pa rin tayo by all means na kailangan. Sir, lastly, basi may ambal ka, sir, sa mga pumuloy sa Negros, kag syempre sa medium? Yes, may heartfelt gratitude sa ating tagapakinig pumuloy sa Negrosanon. As I serve as your PIO. And of course, to our media, meron pa tayong as my stint as the PIO, na-create natin yung NOCPO press corps. Napaganda yung relasyon ng pulis at saka media at napatunayan ko na maganda yung maidudulot pagka nagtutulungan ng lahat, lalo na itong fourth estate which is the media, and nag-establish natin yung media lounge kung saan yung ating media friends ay welcome po doon sa ating media lounge. Yun nga lang, nagka-COVID at nag-practice tayo ng physical distancing. But yet, I'm appealing to the Negrense o sa media people na tulungan din natin yung bagong PIO natin, na maipalaganap o maipahayag yung mga magandang balita sa ating probinsya.
Yes, thank you, sir. Action Mar, nabatian si Police Major Edison Garcia nga since January last year, Action Mar no nagpangalagad man sa bilang PIO sang Nokpo. So ang aton Action Mar nga ginabi-abi man actually tawgan taman kaina si Lieutenant Amiel Sunico, Action Mar. Amiel, Lieutenant- Akson Yes. din. Amiel, bali, babae ni siya. Lalaki. Lalaki, Action Mar. Amiel. Lieutenant Amiel Arvin Sunico. Kurehiran talang akson na din ginahambal ko kaina kay imbes si Major Edison Garcia ang namit lang ko ina Armilin Vargas si Vargas ulit sa Station 8 ni saya no lang na, hindi kay ang unod sang akon sining pinsar kay na Station 8 sa Barangay Tangobla ti imbes Major Edison Garcia nalawagan ko is Police Captain Armilin Vargas Station 8 commander ni sa Okay lang na, amo gina basta edad-edad tagamay do amo gina ya. Iya, siyempre. So ang outgoing Nokpo PIO Major Edison Garcia. Correct, Okay. tumpak ka Action Mar. Police Lieutenant Amiel Sunico mo isang bago. Correct, Action Mar. Okay. Tagalog, man Action Mar Kabalugan tamang Tagalog. Din sa Linaw. Sa Camp Crab, may Action Mar. Okay. Additionally, may istorya ta siya kaina, Ilocos Sur siya, Action Mar. Oo. So, diragin siya. Wala ka siya actually nabtan di subong. Galing kaya mga following days, mga istorya, matara Action Mar. Pero pag tawag ko kay na, duduha man lang karing, nagsabat ng dayon. Amo na dang importante. Amo na nga ginbutang siya bilang PIO. Correct. Amo na Action Mar. Amo na balaga pang duwa-duwa sa bat dayon. Bala Oo. na. Na, Action Mar, amo nang pinaka-uli diri nga balita man sa Nokpo. Kag Action Mar, sa aton nga mag-action, nakahibalo ka mo bala nga sa siningay panahon, importante ang ikaayong lawas. Agad malikawan ng mga balitian, dapat epektibong nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Buwan mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic, kag spirulina. Amo nga mas epektibo na makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalang hubag, bukol, kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Kag sa mga nagapangape, dira Action Mar, ang Santon Plus Coffee Mix, aton ginarekomendar sa inyo, kaya ang Santon Plus Coffee Mix, himuin siya sa Santon Soya kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, nagatino pa sa aton colon o kontinay, kag syempre, mahapos magpagwa sa higko sang aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy, mag-inom sang Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Balita sa patrol, ang ka-action ni Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Akson Eden 527. Si Poweng Go, Elizabeth Malaka Gamala, Malaka family. Salamat. Kay Christine Hinovea, John Michael Gimay, Tamyaw Gali, family Gimay, Gabritor La Castellana, Bea Jonathan. Amal di Poweng Go, kay katig aman ulo abi ang mga tao sa Cebu. Kalabanan, di matutaran na. No? Kalabanan ginto sa Cebu City. Pasaway. Imelda Hamilo Bangwanga. Stay safe. Salamat Powengo. Vitamin C Korea sa din nga gin-rekomendo. Nene Inventor Arosa. Good tani if my radio anytime kapamati ka. Thomas Bronyola. Regent Per Alihis. Heaven, Jerel Marandi Gadudo, Suzeth Nansan, Jerel Marandi Gadudo, Jerel, okay, salamat na, eramat-amat talaga para nga obos-obos na tanan black ay is amalan eh. Jocelyn Calabaan, si Toto, si Loso, nagpropahuway ta kay ti kahapon day off tabo. Gaboritor ko di sa idalom sang puno katalisay. Kasi mataktakan ka na ha? Olive Prado Gargaritano. Kristen Romo Pasaforte Ara, Shirley Damayon, salamat kid, Romel JP, Ana Andrea Famoso, Philip Alonsagay. Hoy, sa mga high blood, sa mga diabetic, kaakon gina rekomendar gid sa masabi.
Ang panyawan herbal capsule with mangosteen, hindi magpauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton amuning manunggal. Masolusyonan ang inyo sa nga problema. Kung nagapalang luya naman lawas ninyo sa panyawan herbal capsule with mangosteen, ang sabat sila akabuligid Tilawi. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo lugar. Maglawas sa panyawan herbal capsule, yaraman ang panyawan liniment. Kung muscle pain ang paghambalan, panyawan liniment. Panyawan herbal capsule, panyawan liniment, taran himo sang said marketing. Sa aton nga pagpanumalik mga ka-aksyon, ibalauntang sitwasyon, no, kay kaina mayara sang groundbreaking ceremony sa banwasang hinubaan. Importante ni sa nasaling tarang nga madugangan ang District Hospital sa Negros Occidental. Ti subong pandemya, ang hospital kadtuan di bala kay puno ang alos talanggid kay bagod bansang COVID-19 plus ang iban jutay lang ang gidabat siya pakonsulta sa giliw. Mura importante, 5:30 dugay-dugay aton balikan with Mayor Ernesto Estrao. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo. Ani manaunta ka mayara sang groundbreaking ceremony sa Bag-o nga District Hospital nga pagkatukuron. Mayor Estrao, Mayor, good afternoon.
Mayong hapon sa imo, Action Marlon. Kag may hapon gid sa tanan nga tagpalamati. Bantog mo nga programa sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon sa tanan. Iya, salamat Mayor. May groundbreaking ceremony na kita. Good news ini para sa mga hindi lamang taga Negros Occidental, kundi pati na sa Negros Oriental, kay laban-laban banayon na di. No? Ang bagong district hospital, no? 125 million pesos ini sa Barangay Puog. May groundbreaking ceremony na Mayor kay dasang agagid pati kayon. Yes, una sa tanan, nagapasalamat kita no sa pagsabat sang aton pangamuyo no. Napasalamatan ta gid ang mahal nga makako kag upod na sini aton nga pinalangga nga gobernador ari sa Kagina. Kag siya gid nagpanguna sa groundbreaking naton sa aton nga bagong hospital nga diri gapundar sa may Barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental. Sa budget nga 125 million sa 25 beds capacity. So 25 bed capacity. Hindi sa 50 bed. 25 phase 1 ini siya 25 beds capacity Action Marlon. So pero ang aton sining ano na handom nga ma-improve ni siya kag ma-upgrade siya. Pagkatapos ng groundbreaking, ang ginahulat gid Mayor diri sang Negrosanon, kung saan ugid mo maumpisan ang construction? Actually ang halos ang tanan nga papers nga requirements para mapatindog ang building ta kompleto na. Kag para ang aton nga contractor ready naman tomorrow ma-start na ni ang construction. Bali 700 days nga matapos ini nga building kag maka-operate no. Kag hindi lang para sa pumuloy sa Banwa Sinubaan, labi na gid sa mga palibot naton sa mga kaingod naton nga mga LGUs. 125 million peso iay ni ka provincial government. Yes, Action Marlon. Ang aton lang sini counterparty kaya ang Banwa sang Hinubaan amo ang nagdonar sang 1 ka hektarya nga lote. So amo na ang aton counterpart sila. Okay, so paaboton ta Mayor, sigurado gid nga nako mabulig ni sa mga taga Negros Occidental. Mayor, ulayhon ko lang atong ano sitwasyon sang Banwa sa Hinubaan subong kon COVID-19 ang paghambalan? Yes, Action Marlon, may number 3 kita nga patient number 3. Ini tanan sila nga tatlo, puro ni tanan Elisay. Tani kung why sang nagplauli zero kita di Sinubaan. Pero hindi taman ni pwedeng hindi sila batunon kay taga Hinubaan ni sila. Nagtrabaho ni sa ibang mga probinsya. May halin sa Bohol, may taga Bohol, may taga Manila, kag taga Cebu. So ang latest nato ng patient number 3 halin sa Cebu. Pero wala sang kahangawaan kag kakulbaan ang pumuloy sa Banwa Sinubaan tungod kay wala ini sila nakalagaw sa Banwa Sinubaan. Pagabot sa border, sugat ni siya sa aton mga frontliners, no? Especially ang aton nga DRM group, kag gindala dayon sa quarantine facilities, kag dito sila ginhulong, kag ginpaswab, kag may isa kita nga nag-positive. Then, ining positive naton subong, nga pasyente, wala nila Sinubaan, gindala, ayon naton ang probinsya. Dito dalon sa Maybe Magalona. Ang status Mayor sa itong PCG instructor nga nag-positive, kamusta to? Actually, ang status niya subong wala man gid sang nagbago sa iyang lawas, no? Ang akon lang tungod kay delayed bala Action Marlon ang result sang kun anong more than 14 days na. So wala pa nagabot kung ano ang resulta sang pag-reswab sa ila. Hindi man ko gusto nga buyan sila. Although more than 14 days na buyan sila kay way kita kibalo sa resulta. So subong ari pa sila gihapon kag may ari man kita iban diri nga Elisay nga more than 14 days na way pagyapon ang result sang ilang nga swab. So wala naton sila gimbuyan. So daw mo na brought up ko na kagina sa kay gobernador kag siguro ang probinsya maghimo man sang tikang mapadali ang resulta no sang mga ginswab naton nga mga Elisay kag hindi lang ma-decongest kita sa aton nga mga facilities kag mahagan-hagan man ang gasto kay gagasto kita sa ila sa ilang meal sa per day.
Ang quarantine facilities naton, Mayor, may bakante pa naman. Kung sa quarantine facilities, wala problema. Okay. Kaya di may ara kita apat ka iya sang DepEd nga buildings. Kag may ara kita duha ka beds nga nakapirma na kita kontrata sila kag may duha man nga iya sang LGU. So kung facilities gin preparahan ta na, ang aton lang nga magamay-gamay tani ang gastos sang LGU kay naga-drain man ang aton nga pondo. Ang sa Banwa sa Ginobaan, Mayor, waya sang lugar ngin lockdown, no? Umpisa sang nagtuhaw ng problema sa COVID-19? Wala kita sang lockdown tungod kay wala man sang local transmitter sa mga sa COVID. Sige. Mayor, imo na lang mensahe sa mga taga Banwa sa Ginobaan. Kanli liwat action man lang. Imo sining nga mensahe na lang sa mga taga Banwa sa Ginobaan angot sining COVID-19 sa gatong Action problema. Marlon, Action Marlon, salamat gid sang tion ginhatag mo sa akon. Lamay na gid sa radio station sa DYEC, Action Radio Bacolod. Kag sa liwat aton kalipay mga pumulo sa Banwa Sinuban, aton kalipay nga aton nga pangamuyo. Kag handom nga madayon na gid ang hospital naton diri sa Banwa Sinuban. At tigayo na kag updan kita sa aton pinulangga nga gobernador. Kag kabay pa nga ini isa ni siya nga magasabat sa atong problema diri sa ikayong lawas. Kag problema naman sa COVID, hindi lang kita magkahangawa tungod kay padayon ang aton nga pag maintinar no sang aton nga pagpakigaway sa COVID-19 kag ang aton lang pangamuyo kag gandom sa tanan tag sa kapumulo sa Banwa Sinuban nga magkooperar, mag-isa kita no kag hindi kita nagbasulanay kundi dapat mangin part kita sa solusyon, hindi kay mangin part kita sang problem sang COVID. So mula na ako na panawagan kabay pa nga mag-isa ang bugos nga pumulo sa Banwa Sinuban. Madamo salamat kag God bless us all. Mayor, salamat kag good afternoon. Mayor Ernesto Estrao sang Banwa sa Ginobaan, si Governor Bong Lacson nagasaksi gigaina kamanti dugang ini nga district hospital sa rasiling tara sang Negros Occidental. Ti pagkatapos groundbreaking ho pwede na mampisahan ang construction 700 days. Amo ang target nga matapos ining ti first phase 25 bed capacity. Ti sigurado nga dugangan ni no pagadugangan ini. Ari ang pinakabag-ong kag pinakaepektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano sobra? Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine acid, constipation. Kagiban pa, ang kulang naman nga dapat naton sinidugangan vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium kag iron. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang FDA. Sa dugang kasayuran, pwede ka mo mag-text, pwede man katawag sa kay Doc Crispin Hico 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Luanten, sigidang balita sa Bacolod City Hall with Dale Salazar. Luyag sang Bacolod mag-apilar sa IATF. Hangot ni sa mga nag-inabot dari nga mga locally stranded individuals. Action Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Dale. Action Dale, please come in. Action Mar, magapadala sang komunikasyon ang LGU sang syudad sa Bacolod address sa Bacolod IATF nga naga-apilar o nagapangabay nga kon mahimo mangin by batch no ang pagpapuli sa mga local stranded individuals diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa tiyon Action Mar nga malif na ang suspension sa mga LSI trips sa public diri sa mga syudad. Ginpahayag diri ni Vice Mayor Said Familiaron Chair sa Bacolod IATF nga ang mga public schools diri sa syudad nga naga-serve sa karon as quarantine facilities mas
kasarangan nga maka-accommodate sang 600 ka mga LSI sa kada semana Action Mar. Kag sini sila ang ipahamtang na sa quarantine centers kag wala na sang home quarantine nga patigayonon or ipatuman diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Sunod diri kay familyaran by July 16 iya diri gina-expect kag ginapabot man sa mga local officials nga damo pa nga mga locally stranded individuals especially gikan sa mga high-risk areas like Cebu kag Metro Manila ang natala na nga magpuli diri sa may syudad sang Bacolod. Haring palihaga ni Vice Mayor LC de Familiaran. Si Mayor Bing, I think ma-appeal sa National Interagency Task Force. By batches ang pagpuli. So that nga hindi ka magbutang sa LSIs na ton sa kabarangayan. Ibutang pa sila sa quarantine centers. I-open naman o July 16, i-open sa Manila naman ang travel mo. Diba? I see. So, travel from high-risk area, Cebu and Manila. So, expect na nga, pag-resume sa travel, nagpundo to sila. Pumbahan naman nila. Kasi isa ka 300, 400. Kay Mayor nga request, I think, pwede kita kapaton weekly 600. Okay. So, kung i-grant na sa national government, then mas-schedule pa sila sa aton quarantine centers. Sumar na batian si Vice Mayor Sid Familiaran Budslingon depende pa ini sa gihapon sa mangin response man sa gobyerno nasyonal kung mara ila sini paborana o kung hindi ining pangabay no sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ang bottom line mo lang diri is depende sa capacity sa mga quarantine centers sang syudad sa Bacolod basi magdinamo action mark kag hindi bala marapalan sang syudad kag wala ni balang konti ni pangbutang ining mga locally stranded individuals magluwas sa mga OFWs nga by protocol dati home hotel or inn sila ginabutang para mag-observe sang 14-day mandatory quarantine period. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government sa Daang Action Nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagservisyo
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaman. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Sa mga nagaantos naman sang ilas ring ginabat siyag sa atay, mag-DTX 500 na napampatunan sa mga pagtuon. Nga epektibo nga panguntra sa mga toxins ang DTX, hindi na pagpadugaya pa mag-DTX 500 na. Plus kung taas-taas ay industry nga blood sugar, mayara ka mo family history sa diabetes, kabalatian, hindi na paghulata pa nga maglala pa ina, mag-DTX 500 na kamo. Kay Vicente Gallo, sila very good man, may hospital na dara sa hinubaan kay kalayo gid dalon pa sa Bacolod ang pasyente. Rodel Alfonso from Dasmariñas, Cavite, tamyalan na mga Alfonso family. Philip Alonsagay, Romo, okay, Franz Artur, Actionex Araban, Gabritor, Casa Emilia de la Torre, Remo Senovea, Jonah Marie Salarda, Vilma Hinovea, Jonah Bare, okay. Ayaban nga mga misahe, di talaga malabutan kay kulang oras na ho, nabo sa mga balita, no? Inday Plaza, si Ibo Bazo, Bobby Munoz, okay, kay Bobby Munoz, sa Talisay, Sirio. Si Mongcal Torilla, Mary Grace Eugenio Farmin, salamat. Allen Transporto, Joneth Calves Pamposa, Emilia Kainila, si Victoria Santa Ana, Jomela Noblizada Niar, Maria Mahilom Tibok, Doayan, Mercy Galaura Desbaro. Mga bro, kanami ang feelings, kagarelax, singiri sa katasa sang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, sa sunod sa Bacolod downtown area, di ka to pangulan subong diha, di na megid pangape. Impunto alas 6. 6 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Yang mo nang hambal ko kanami ang feelings, kagarelax, singiri sa katasa sang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pang inyo sa nga banding moments sa kadahigop sang mainit nga kape. Samtang naga-istorya, how much more ko ng kapeng inyo sa nagada-inom, healthy pa pareho sa Santon Plus Cafe Mix. Ngahimo sa Santon Soya kag Balonggay, Santon Plus Cafe Mix, may kape ka na, healthy ka pa sa Rosario Heights. Sunrise Cafe, kababati si Susan Saldoa, halis sa kay Nonoy Manggubat. Stay healthy, live better with Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintain sang healthy levels sang vitamin D magabulig pa pag-un sang immune system naton. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo sa risgo nga motapikan balatian labi na ang makamamatay nga cancer. So galion pagtumar sang Life Extension Vitamin D3, isa labas sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ibang nga balita tutok karon sa Action Firing Line with Action Art Tayhupon. Alas 7 tutok alas 9 sang gabi. Or si Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag Action Antifensor. With Action Oliver Pason, Action JM Baikin sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Hirovaya. Nagapasalamat kag nagaagda Action Balita Evening Edition. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,